Sa number 3, Mayor Albi Benitez ginaduso ang pagtukod sa bagong departamento para matagaan sang prioridad ang mga BPO firms kag iyaman ginpasiguro ang reliable power source sa Bacolod. Yari ang report. Sa pagtililipon sa mga BPO firms para sa Information Technology Business Process Management Conference and Expo, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez ang pagtukod sa Economic Enterprise Department nga among maghatag atensyon sa mga ginakinahanglan sang BPO firm sa Bacolod City. Ang ginaduso nga bago nga departamento ang ginalauman maga-initiate kag maga-manage sa mga business development programs. We are moving into formalizing the structure of government, the city the city organization into putting up a department solely focusing in this industry. So it is not going to be part of overall services that is being rendered by the city, but a dedicated department solely for industries like yours. Ginahikot naman sang syudad ang paglunsar man sang internship program para sa mga estudyante nga matagaan sila sang trabaho pagkatapos nga makagraduate sa mga business process outsource companies. Isa ka partnership ang ginadihon upod sa BPO firm kag Bacolod City College. They will tie it up with all the business establishment sa Bacolod. They can join that program to be an internship while practicing their craft, their field. Kung magustuhan sila sa employer, until mag-graduate, they can be given an offer of acceptance. Kabahin sa ginadihon nga IT BPM roadmap, ang pagpasiguro sang reliable power source. Plano sang Benitez administration nga mangin renewable o green city nga nagakuha sang power source halin sa renewable power generators kasubong sang solar kag biomass power plant.